Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 10:07. Sabay, Section 8 Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:10 sa liwat mayong gabi, Bacolod. Karon nga adlaw, Biyernes, Friday night. Petsa 23. Bulan sa Hulyo, nagkapabili sa gyapon sa tuig 2021. Sa nabilin nga 50 minutos nga pagpangalaga sa inyo diri nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton siri nga mga correspondent sa liwat na Manila sila pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton kapulisan sa Central Southern Northern Negros, dala na ang mga napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang timbag naton sa oras sa kagabihon, Patakag Dulungan, Patrol 2, Crosswind Patrol, liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, bantayan naton, kagimulsuhan ang amat-amat naman kapag dalom sa kagabihon, curfew na, ano pa nga mga eventualities from where the action is, white naman ginapangayo, sa Biyernes naton sininga presentation, buylog naton ang puwersa ni Action Dale Salazar, dala ang iyaman nga pagmonitor sa News Center, back to back sa aton nga piloto Action Ninyo Bugina. Opda kita sa aton sininga mga technical partner diri sa Studio A.
Sa master control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dutilios. Dito naman sa transmitter sa control tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñala. Sa kinanda ng inyo sinialagad ang korman sa Action Light Patrol. Ako naman si Action Eric Pagbanwa, off din nyo ako sa Nabilin 48 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio. Una nga bahay sa atong siling nga pagpangalagad ginadulong sa isakalwan sang nga mga tagpanamatik nga nagamonitor sa mga balay para sa higad sang baybay. Ulualigmat kita sa hangin habagat. Agin pabaskog ni Bagyo Pabian. Specialmente ang mga barangay nga ara naga-istar sa mga baybayon diri sa palibot sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. May mga tendency ko kisang ang taob nagahatag sang kakugmat man sa mga residente nga ara naga-istar sa aton baybayon ha. Gulpi lang magdalag ko ang balod nga kung kaysa amuna ang tunaan nga nagakawasak man ang pila ka mga balay nga ara naga-istar sa igaron sang aton nga mga baybayon. Amuna mga naga-istar nga mga balay nga ara sa baybay bla, lualigmat gid ha. Hahangin na bagat amuning naghatag sang puwersa. Kag nagabahatag paulan-ulan sa pinakabahin sang Bacolod kag Negros Occidental. Wala mga bungan sang balay nyo, mga atop sang balay nyo. Ang butangan nyo na ka banting. Mga balay nyo, bantingan nyo na bla. Ang mga atop nyo, butangan nyo na sang daw, kalat. Parang hindi matokyab ang atop sa inyo siling nga balay. Kung nara ka mo sa igad sang bye-bye. Kadamo sa mga balay nga nakitaan ko sa Facebook, especially ang aton dira nga banwang na tawhan, ang Purok Malipayon, Barangay Sagwa Banwa, Valladolid. May mga balay da sa igad sang baybay baw, ginsulob gid sang tubig baybay. Ang resulta baha. Ayos ang inikabahin sa aton siling nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalwan sang nga Patrol 2, Action Dale Salazar, ibaloon tang yasin nga paglibot-libot. Sa pila ka porsyon sang aton sinidak Banwa sang Bacolod. Kung
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Ari si Action Dale Salazar, Observation Report sa Patrol. Dale, maing gabi. Action Dale. Sa ning mga paaksyon, mabuhay ang Team Pilipinas. Abi ko ang Team Action Radio. Hindi, tapos na ito, Action Eric. Amo gani. Kaya subong nagapalayon, Action Eric, ang opening ceremony sa 2020 Tokyo Olympics. Dayon gid, no? Dito sa may pungsod Japan, dayon. Daw ka history ni no kay under pandemic gin push through sa gihapon ang ini competition Action Eric. Supposedly last year, mula nga 2020, kaya dapat last year pa na Action Eric. Pangod nga tito ka grabe ito ang COVID-19 pandemic sang 2020 kita isol tugtub subong Action Eric. Gindayon gid no ang opening ceremony kag katahom sang opening ceremony Action Eric. More than 11,000 ka mga atleta sa bugos sa mga kalibutan. Amon silang mag-compete Action Eric sa mga nagkalain nga sporting events. Good luck sa Team Pilipinas Action Eric. Kag muna no subong ti kabay pa no nga makapauli isang gold medal. Kabay pa. O hindi man gold basta medal kay bugalan ni Action Eric mo Olympics niya once nga makuha ka din isang bronze, silver or gold medal. History gid Action Eric kag syempre dako gid nga bugal. Pride kag bugal sa Pilipinas. Yes. I don't know Dale kung anong mga event ang ginintirahan ta. Ideya ka. Sa Action Eric, may boxing. Okay. Mayara sang gymnastic, mayara sang kay Heidelin Diaz sa weightlifting. Yes. Nagkalain nga mga sporting events man no ang although hindi man kita kauruya silingkid kompleto sa event kung ano nga mga event ang ara sa Olympic ano. Yes, hindi sa kulo kompleto Action Eric kay mga qualifying nimo. Yes. Kinahanglan may mga qualifying niya kinahanglan mo nga dag-on para ikaw ang mangin representative abi sa nga sport Action Eric. Pero ang health protocol to sa ila grupo perti kay Sido din, no? Perti ka stricto Action Eric. Ang gina-impose nga mga health protocol. Kay once lang nga matapika ng isa ka player bausos pura palayo lang. May nabasahan ko Action Eric na article nga once nga i-violate mo ang mga protocol dito sa competition. Okay. Pwede kaya nga ma-disqualified Action Eric, no? Okay. Kagati makakas ka na sa competition ang muna nga tuman ka-stricto ang mga protocol nga gina-impose ang organizer para at least no hindi mangin super spreader ang ining kahiwatan Action Eric nga nagatingwa nga ang sports ara sa gihapon bisan may ginapangatubang COVID-19 pandemic. So ang ilang health protocol ay nasiling nga security kang ginapatuman masyado gurugid kay id kag stricto din. Yes, Action Eric muna nga tuman gid ka hugot no kag stricto ining pag-comply man sa mga guidelines kag policy nga gina-set Action Eric sang health experts, otoridad kag mga organizer. Actually, contestant mo ko tani galing na giveaway na sa diin ka nga hampang din na to. Sa swimming. Sa swimming. Sa abi ko sa eating. Nag-giveaway lang ko Action Eric. Makuti daw nakapoy kuya ka mo. Kapoy usang mo, no? Nakapoy. Wala. Ang Action Eric, ang Team Pilipinas, at least may kita sa mga pipila ka mga representative nga ginapadala. Ang muna nga good luck kasi Action Eric. Hopefully, may mga good news kita nga mabatian kag mabasahan sa mga balita Action Eric nga may mapuli kita nga medalya diri para sa pungsod Pilipinas. Until when ang ining Olympic, Dale? Lalo ginay Action Eric ang ining Olympic. Malabutan pa ni August? Wala pa natin check ang calendar of activities. Kung malabutan pa ni August, daw balantayan taman ang boxing ni Manny Pacquiao, no? Yes, no? Against man Action Eric. Asa munang subong tuman man ka ang preparation ni Manny Pacquiao para siya sining nagilapit man nga away Action Eric. Daw title fight ni.
Yes. Ang mga basta sports sa Pilipinas, wala nagapaulihi. Gani. Ang mga Pinoy, bisan di kaya kabalas ang sinanga sport, kag kung nanamihan kaya maglantaw, yan mo magudya, tangkilikin, magudya actionary kaya, kag malantaw kagidya, lito sugod, asa magtapos, ang iba ngayon nagapusta pag reactionary ka. Ang Pinoy mahilig sa sports, much more on panahor. Mga dura-dura, actionary ka. Realidad na yan mo. Like mga NBA. Kita mo ang NBA ginapustahan. Ginapustahan. Ang boxing ni Manny Pacquiao ginapustahan. Ang pahibag sa damang ginapustahan. No, wala. So amo na katahor ang Pinoy, kita nga Pinoy. Yes, kung yung mga namatsan. Ara man ang panahor. Kung subong hindi anay social distancing, kitakpong ka sang pulis. Yes, mga immediate family lang dyan. Ayayin ka sa gitman nga may mga wake dra or internment sila sini nga mga panimalay action na Erika. Gani. Amo lang Pinoy basta sports ya. Wala kita diri nagpaulihi. Bisa na nga aton sila nga height action Eric. Hindi tumay kataas. Pero at least ang skills wala sa mga Pinoy. Sa ginatawag nga basketball action Eric. Amo na sila dahil nga ang Pinoy abilidaran. Correct. Ang magiging skills nga ginatawag present action Eric. Bisan taga-abag. Budlay na kwa pa mo. Lain yung training doon sa Pilipinas. Pero nagating action Eric, nagamatamat improve kung sports ang paghambalan. Diri sa pungsod Pilipinas. Anyways, diri sa may syudad sa Bacolod sa paday mga paglibot asang patrol. Sa pila ka mga lugar action Eric. Ang panahon doon hindi kin mapaktan kay ina nagatulot tambay kami ni action ninyo diri sa may dalog sa police station number 1. Off and on Kami mo wala open amon sining bintana. Nakibota lang kami ado ko may tulog. Nagulan ni nali action Gulpi no. Muna hindi kita mapaktan pero subong balik naman sa normal fine weather naman na subong. Abi ko kay na kay pagpauli ko di pagkadto sa station ko sana nagbulal kumain na ni Korong Chimpo. Ay dugan nagulan naman Nagulan action Eric pero hindi man tanto. Kaya mga kung magulan, ulan lang balabaha. Ulan lang, kagway lang gidya dahil hangin. Correct. Kay baloka, ang hangin mo na yung kulurbaan, yung dalas ng ulan mo. Specialmente kung ang balay mo rasigad baybay, kag agyan ka sang pugada, inang habagat, ng hangin. Kung mga bulubud, kung mga pigaw-pigaw lang ang balay mo, daw tokyabo niya, pati atop ka dalo niya, way swerte. Yes, dito kaya sa Valladolid, may mga pictures action Eric, no? Yes, nagalalapaw yung tubig. Sama ko sa sako ito nga ginaistaran blader sa may purok manipayong barangay sa Guabanwa. Saka tong tubig baybay. Yes, mo lang mag-ulwaligmat gid. Balod. Mag-ulwaligmat gid action Eric, kag preparation in kaso di man nga may mga evacuation or may mga advisory halin nila sa inyong CDRRMO or municipal DRRMO para at least ang safety ang gina dapat ang unahon na action na Erika. So subong ate may direng kanyempo subong Biyernes sang gabi diri sa may syudad sa Bacolod action na Erika. Kag speaking of vaccine action Eric, mga 8:30 nagpost diri si City Administrator nga alas 8:30 na natapos ang vaccination sa may SMX Convention Center. Amo ni ang sakripisyo man action Eric sang team sang vaccinators sang Bacolod LGU kaliban pa ang mga frontliners dapat taga-almedalya mo ni sila ng mga tao. Mga modern day heroes sa kung mag-action Eric. Makod mo malindra alas 9 abe nagapreparo sila at sila alas 10. Kag muna subong 8:30. Why man sila din pa why kasi ang ibang kakaon, ibang sige gyapon bulos-bulos lang. Kay na may mga screening mo, ang iba nagkakaon mga 15 to 30 minutes pero ang iba after sang kaunti ang food naman ma-break. Ang mga kinahanglan nga intindihan taman ang gina-experience karon kini mga frontliners nga sa vaccination area. It's either araman sa barangay or araman sa tatlo kadalago nga mall diri sa may syudad sang Bacolod. So amo pasalamatan natin sila action Eric nga bisan bala hindi tuman kadako ang mga allowance or sweldo nga nabaton na rin sa gobyerno pero ang ila sila nga serbisyo kumbaga may quality
kalidad aksyon na Eric, no, para at least makabulig man nga malambot ang herd immunity dito sa may syudad sa Bacolod aksyon na Erika. Aksyon Erika, may ding observation report nga madulong sang patrol subong Biyernes sang gabi, no? Ini ang ginadulong sa inyo sang DTX. Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat Ginaksyon Del Salazar. There you have it, live report sa Patrol 2. Crossway Patrol sitwasyon sang Bacolod. Balikan talaga karon sa Action Dale sa iya Dugang nga mga aksyon balita. Report na Action Dale. Inyo nabatian bago rin ginadulong sa isa karuman sa Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago kag okay na siya, no? Iba pa. Para na siya. Ari na ang ginabantay niyo yung naglupad-lupad, subong naghugpa na. Pabatian tang paghugpa ya, kag pabatian tang huniya. Kung ano ang iya na tipon nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Ari ang nagalupad, aksyon Rofo Alagit dita sa report. Rob, good evening. Yes, may nagkasyon na Eric, kaya sa tuman sa mga aksyon daw, iya, batiyon man sa dagay, kaya sa kagunos kay sugungang ulan, timing gid nga pagkilod nato na abi ko gani, ulan. abi ko gani ang nagagunos siya, hangin lang sa sobra mga lupad. Nga ginasulay mo. Ayo. Kung ba't mo na para sa pati mga guliyo? Ulan gali na. Roger, aksyon na Eric, pulupugada niya siya, kung sila tinatang niya matupa niya ang mabasko nga ulan. Pulupalipog dahil basi basa karon ta, makuyos na makpakpak mo, kaya lupad man karon. Mula rin ka, ito ginupunta ni galing, hindi mo ito basa-basa kinayo. Sa dahil nato rin nga pag-bulwantay sa maya panwasang sila nagapabilin sa Kiapon Malinong kaga matawahay sa mga dalagpo yung mga madubuhon ng mga insidente dito sa maya sila sa Silaya Soneric at Silaya Police Station to kita sa disinfecto kakina, no? Kita sa disinfection team. Perte man ang paniglo. Tapos kita dito sa maya Ciudad Santa Lisay, Palario, kita aksyon na Eric, mga sako-sako sa karon. Oo. Area ni Police Major Jigger Jimino, ang ating Chief Police Department Santa Lisay. Pagyanisiba Police Lieutenant Peter John Ramos, ang Deputy Chief Police dito sa maya Ciudad Santa Lisay. Oo. Sako-sako sila aksyon na Eric, tungod
Sino sa ilat, may preparasyon preparasyon sa may na bisita, dito sa may Negros Occidental, kagati ang pagprepara nila, linya sa police rock, hasta ni sa mga logistical nila sa mga preparation, gina-ready na para nga at least mangin epektibo man lang nila sa mga pag-servisyo. Oo. Ang notice natin dito, ang building sa Talisay PNP, gagwapo, ginapintahan pati nila sa mga pasilidades. Kahit iya sa kay Police Lieutenant Peter John Ramos, ina action rope, chairman nila nga kung yung kaso, wala nga magkatong aton sa mga kliyente, padulong man dito sa Talisay PNP Station, walang atmosphere siya daw makahatag idla sa maayo nga pagservisyo ti maayo man sa nirek. Yes. Iing kagati sino siya padayon man niya gyapon ang kampanya nila kini kontra sa illegal nga droga kag illegal nga palahor kagang hugot man sa gyapon ang ilaya pagpatuman sa mga ordinansa generic pabation dalang ka sa interview nato na sa kaya police portion lang. Lieutenant Peter John Ramos, Deputy Chief of Police sa Sinag Santinsa. Saan sa Talisay, sakto sa subong sa preparation sa ating ginapaabot nga mga bisita sa atin sa diri sa Region 6, particular sa Negros Occidental. Preparation naton yung aton nga kapulisan sa rank, ang aton nga mga logistical gina-prepare mo naton, which is nga ready for service. Ang aton nga subong, ang aton nga ang Talisay, ang police station particularly, puspusan siya ang plastar sa tanan sa aton nga sa building, sa sulod sa offices, kaya aton nga mga makita nyo magkatong aton lang ang mga kliyente, manami siya at least ang atmosphere makahatag siyang good service sa atong mga kliyente. Mga campaign na sa anti-illegal drugs at least sa Japon, pagdakop kita, nag-operate kita amo man sa illegal drug thing, which is nga mandatory na siya sa aton sa mandate sa atong kapulisan nga dapat natin siya isupuon ang illegal nga droga, illegal nga mga panahor, as well ang responde natin sa mga dapat ikapangayo sa public. At nga mga layi, mga ordinansa na ina-apply din na natin maging mataway ang bilog sa mga Talisay. Ang porosyon ng actionary sa interview natin sa kanya sa Lieutenant Peter John Ramos, no? Ang Deputy Chief of Police, Angot ni sa ginabas niya pagpatuman sa ordinansa sa siyudad sa Talisay. Ining ordinance, ordinance number 366 kaga 281. Ining illegal fishing. Tigayon kita nga gina-implementar sa Talisay PNP sa diyon na kaina mga alas 6:46 ang tak na iya sa aga pa gidiya. Ang katapo sa Talisay PNP, kaupod ang katapo ba sa or ang Mr. Danold Mendoza, ang Fishery Law Enforcement Officer, nagpatigayon iya sa Sibol Patrol kontra ini sa illegal fishing o kung ini illegal nga pagpangisda. Local kilometro sa linya sa shoreline sa barangay Zone 15, Siyudad San Talisay. Dito nakitaan din nila nga may nagapatigayon din niya sa illegal pagpangisda gamit ining pino ba nga pukot, pino nga fishnet aksyon na Eric. Ining nga mo si John Ray Castillo, 43 anyos sa Parigon, may asawa, pumuliyo sa barangay Sumag, diya sa may siyudad sa Bacolod. Nadakpa rin siya, na-recover siya kung piskal, amo nga isa ka bak sa nga narisari sining isda, amo ning pinong fishnet, kag siyempre, isa ka fishing boat. Hindi karoon ang mga nakumpiskal sining mga items, ari ini sa idalong sang bantay dagat sa siyudad sa Talisay for proper disposition action, Eric. Kasi ba ang tinutawagin ang mababantayan sa lalandi
sa Tundrea area muning mabaskog iyang hangin kukaysa katining mabaskog man nga pagtupasan nila ang ulan nga gulpiada lang kabay hindi pa pagsigig-sige nag magod nga hindi naman tali maka-experience sa madalom nga baha na rin. Halong kag drop ha. Mo gani ginatinguhan naman nga kapag kita man ta sa mga matagas nga isa super kaso ti kabitan sa production. Importante may kabitan ka. Amo gani man matulutaw kita kaido ginapapakuan tas pinapasalamatan digid nga ton sinerya wala sa mga dalagpo kag mga madunguon na mga insidente ang nagluntad diri labi diri sa mga syudad sang Silay. So kinairay ka mo lamang sa mga balita aton sa madulong nga balita alin sa syudad sang Silay kag syudad man sang Talisay. Para sa Action Night Patrol, ako naman sa Action na Lurponita Jr. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kid aksyon na Rofo alagit it niita. Live report gikan sa area sa Silay, dalasda sang area sang Talisa. A report ni aksyon Rofo dita ginadulong naman si Karawan sang report man ni aksyon na Rofo dita ginadulong man Serbisyo. Aksyon. Aksyon. Radyo. Magabi dala kay Manong John Bilonio. Bet ko lang si Jodet Gallego, Micol Velez, o yun si Linon Team. Kami ako dala kakot pamilya sa Inigaran Sanday Art Hensley, Tadifa, kag Ashley Heaven, Tadifa. Ang parami alin sa kay Art Ashley, sang Pungsod, Taiwan. Manong Mario kag manang Linda Birdie Frado dira sa Florenceville, Barangay Panokoy, Maingga Bigid. Vanessa Mayo sang USA. Happy listening. Erlinda Hiroy Imalay. Ayong gabi ilang dira kag mayo lang pag paurok-urok pamati. Sa mga pamilya ko dira sa Bacolod. Ato na kung tanan sa Europe, Netherlands, subong hindi na nila matawag kag kebasa. Okay. Sige. Mayong gabi man dira kay Toto Alex Montesa, Milili Oligo, mayong gabi gid Rastangob, si Manong Emil, kag manang Nilida Lopez naga monitor man. Alin sa Silay, Talisay area. Liso ta sang aton sinipalamatinan live report sa Nona Negros. Ari na si Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari sa Aksyon Radio Gutib, line number 3 sa report. Jer, may gabi. Jer, salamat gid. Please come in.
Yes, aksunarit ngayong gabi ka na gabi sa mga aksyon sa atol sa aksunarit mga balita gika diri sa Surat Santanis, norte naman sa probinsya sa Negros Occidental. Go Landaway. Ang hangin lang aksunarit na magusbos sa Pulo Pugada. pulo pugada sa hangin kagamuning mamudlay kay Bante ang mga tupad dili balay blang sindi nga sa gubang balay dio. Ang tagias niya to sa probinsya sa Cebu ay puli-puli desos da linupad at sinere kang iban. Te ano pagdayhan ko ng balay mo ra sigad bye-bye. Nan amuna aksunerik pagikadaw ka delikado gid sila ya sa mga amo sila nga mga sitwasyon aksunerik no. Sige kabay pa kay di na mag basbal magbalbal ang ulanda. Mo gani man di mo na kabudlay pag ini kung may ulan nga nila may lang hangin lang pero mas mahal pag ini kung ulan na lang di lang hangin mo kada kululbaan pag ini kung hangin na. Kung magkakas ka matumba kahoy dati labalabas sa brand out kita matupa na. Nan namugid no. Bisan magwaswas sa ulan wala bala hangin kay kung may hangin ngani ka kululbaan kita sa Roger no patikos na. Amo ginaksunere kamo na gani nga ang ako di nga security light pala sa gwa na dili dalo man nga ako nga paglubong sa poste. Oo. Sa steel post pero daw nagbinyar siya tigibutang ra bantig ganyo. Na amo siguro wagid na. Base ko nali bla ko matumba kag kakatulog taga base ko magkala spark and kurente bla. Bawo ka delikado. Delikado aksunere kamo nang mabulobod lagi para sa mga musinang sitwasyon nga mahangin ang palibot aksyoneri kadi na ring logi malitupad ko nga kasi kada mo bunga ho ito rani kon pagka tao-tao siniguro man pang duguson guro tani sa giya blag ring kay hindi ni ako na dito hindi ni mo ti lisensya sa giya kung pwede na madugos na magpangwa na para nga hindi man nahulugan ang imod nga mansyon. Gani man, tigil lang balo ka, may lang na yung ang iya din nga mga laya na mga lahing bla, muning budlay kung ang kaso aksunerik na magkalahulog, kaya base kung matupa pagdating sa ato ng aksunerik ang iban. Gani. Yung mga base na. No, so muna. By the way, salamat kasi padala mo ha. Ara na. Oh, salamat gid nga at least nagpati ko sa nga hindi ki manglisogid diga tupa ki mangaliya. Muna kasi lingkutan nga pagorti sa daso naman ang aton da mga iban nga mga kabyanan nga gusto man ta patilawon bla kay kadutay lang bisang nagaguga ito siyang maulan-ulanon bla. Gani man. Sindihan mo na nila. Ang imbes nga tatlo sako padala ko isa lang sako anay para lang ay mo. Sige na kaya karon masabit ang iban rikta na sa report mo. Yan. Sige. Kaya wala sinari ka, area na nga, pabalita diyo kay may yan patigay nga may bus operation kay na mga last stress pasadong takla kag ang nanakpan siya ka level targets ang sini nga iloy ni trabaho pa sa trial court bla sa Sagay pero training ginakop sa Cadiso. Oo. Kaya ginasorya ko tong iloy siling ko way kay kabalo nga mo ng bata mo kay suway gini sa naga mo nagintas na ko pinano yung galing operation sang pulis niya amo na ganin sir nga kilala ko nga bata ko ginadisaya pero ginakap sa pulis kag bata daw mo ang bata mo magtato bla daw hindi man masiling nga wala guys, huwag sa mga sinipuro tiyara, again, operate sa police, last kasi media attack na sinigida mga hapon, sa bahin siyang purok Pahinuswagon, barangay, Tamay Bigla Barbasdos, barangay Zonto, sinisyudad, Mingi Dakop, kilala kay Clef, Joper, Binyabon, Amyon, okay. Alias Git, kay nasa amon dito nga witness man kasi yung pangayo man sa kapulisan ng aton to presensya. So samtang nga ginabody search siya nakuhaan siya sang 16 sa station siya mo kag gipakita man sang kusurbay ng pulisan nakuha yang isa man pag isa pagita sa shay nga mo to ang bypass ay kanigi bakal ya tagaylo sa nga 500 peso bill nga mark money na siningkoti din ng Mark Manage name. Yan naka-record niya sa logbook ang serial number tapos sarang
worth nga piso, Mm. may ara ko nga ginlinya. Kaya mo na siya nga mark money. Wow. Nakuha agad siya nga position of control. Mm. Ang ini nga mga item nga ginapatihan siya po actionary kasi payalon pa man sa crime laboratory. Mhm. So, sa kaina sa pagmumuno mismo ni Police Lieutenant Mr. Oliveros, ang Deputy Chief for Operation, kag ang Station Drug Information Unit nga pamunuan man ni Police Chief Master Sergeant Romar Bayuna, nga sa Lunes na nila ipatigay ng pagpasaka sa kaso sa sini nga persona in-quest nila ini by Monday. Ako kagkaina, patigayo na ang pagdala sa crime lab sa mga nakuha ng mga ginapatihan Shabu ining 17 tanan sachet ng Shabu. Pagkatapos sila at napusasan si Jeff Kokonsini si Jeff Joffer Binyabon samta nagalakat kanta siya. Yung niya, ang pangarap ko'y di naabot dahil sa bawal na gamot. Ayo di purma. Tapos gid. Kaya makita actionary kaya natawag nga paginulsol sa iya sini nga pagkulokanta actionary nga. Yes. Sama naman sa report, balita, informasyon, gikan diri sa may siyudad sa Cadiz Norte kabay sa probinsya ng Negros Occidental. Kabay pa nga magtahaw ng hangin actionary ka. Kabay pa. Kaya, kapag mo nila lang ang ato sila sa hulba kasi matulog kita. Kasi napulupugad ang hangin. Kasi pag bugtaw tabala, at tabret tabla, ay naaw, kaya napagin na sa hangin, naputi. Sobra, naman imo eh. Okay, sige. Direkta diri sa ako ng talan sa may siyudad sa Cadiz na sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon Roger Gutim, live report gikan sa Northern Negros, especially Cadiz City Connection. Ang report na aksyon Roger Gutim, giradulong naman siya sa Kalamansang, Mighty Marita Lito, Mr. and Mrs. Lito Tagalog, dira sa barangay Panokoy, ga-monitor gid siya. Anang bet dira kag kay paring Lito Tagalog mayong gabi. Kay Maninoy Maing, kag kay Maninay Chari Salvacion mayong gabi. Kay John kag Pretty Mahilom and family, Josie Lynn. Sa kay Joseph Nabalitan Kasag. Ship ni Sagali. Ang tawag kong Facebook yan, magluto bata. Sa may Qdai Rasto Cafe, dira sa La Carlota City. Salamat, kid. Joseph Nabalitan Kasag. Sa kay Hope Michael Atiliano Juarez, natamiyaw kamo dira pamilya Juarez, kag Atiliano sa Tangub. Ayos! Kabalik kita when we come back. Balik ang report. Final report. Importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagaya na ipalak na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato palagad. This time, i-check na ato sa Patrol 2, Crosswind Patrol. Balikan ta si Action Dale Salazar. Sa iya sining final report sa ato sining pagpangaragad karon nga gabi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari sa Action na Dale Salazar. Sa balik report, final report. Dale, please come back. Action Eric sa mga balita nga natipon sang patrol sa may siyudad sang Kabangkalan sa diri ka lalaki ang nadakpan matapos sabihan sang warrant of arrest action na Eric niyang ginklala kay Oliver Aliosa Ia Balyo, 39 anyos, sa residente sang sitio Kabanyuhan, Tampalon, siyudad sang Kabangkalan. Ang warrant of arrest action Eric ang gini-issue ni Honorable Judge Rodney Magbanwa, ang presiding judge sang RTC Branch 61, Kabangkalan City, Negros Occidental. Dapat San Maso 5, 2021, out sa paglapas sang Republic Act 10591. Ang nadakpan ang preso karon sa custodial facility sang police station or Kabangkalan City PNP. Sa dugang nga balita, ang police station number 1 nagaupod man sa panawagan sa publiko labi na sa mga vaccinees naga-walk-in pag may aras ang schedule sa pagpabakuna dira sa may SM City Bacolod Action na Eric hindi matapos napadayon nga ginadagsa ang vaccination area sa may SMX Convention Center kasunod nagintugutan ning walk-in sa mga nalakip sa priority group. Ginpahag din ni Police Major Ramil Saron ng Happy sa police station number 1
18 na ka mga pulis ang gin-deploy sa lugar para magbulig sa katawhayan samtang nagapadayon ng COVID-19 na vaccination program. Sulong kay Saro na aksyon, Eric, subong nga adlaw may pila ka mga komosyon or taasay tingog nga nagluntad sa vaccination area pero gilayon man nga nasolbara. Ginamantas ang police station number 1 ngayara sa kapin 2,000 ka mga tao nga nagkato sa may SMX sa subong adlaw para gidamang maka-avail sa COVID-19 vaccine. Aring tingoga ni Police Major Ramil Saron ang hapis ang police station number 1. Pudlayan man kami mo kay gaduyungan abe si kandos first dose kag walk-in. Amo na gadamo gid ang tao subong. Amo na ga-implement man kami security measures nga ma-maintain tang physical distancing. Then anam ko sa mga magkadto dire nga magkoopera lang tani para mapahapos tani ning vaccinations. Sir, pinakabilog sir tao tadi sir. Bali ang tao na deploy di karon mga 18 ni sila. Hasta dito sa Dalom. Actionary portion nila mga sir, natingog ang interview natin kay Police Major Ramil Saron ang happy sa police station number 1. Mga balita gikan sa patrol ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Run. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat in Action Dale. There you have it. Akabugusan nga pagpangalagad sa inyo programa para tuntunan Action Night Patrol Program. Sa Biyernes, edisyon, magatakop ini temporaryo, balik ini buwas Sabado. Ato sila nga mapatrol unit reporters in action. Nga napalagad, karong gabi sa Action Rufo Alagit It Diita. Action Roger Gutim, of course, Action Dale Salazar. Action ninyo bugin ang atong piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. Dala ni Action Dale ang News Center. Technical partner, Studio A, Broadcast Engineer, Nalmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong, Siyudad Sangbago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñeram, sa mga Station Manager, Action Nona na Magbanwa. Production Chief, News Director Rex Cantong, ang inyong lagat ang kurma na Action Night Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagsiring adios, amigos. Hasta la vista, ayaw, gid magkalipap. Antes magtulog, magpangamuyo, sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio.